barato na o tibig ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Uy, si Roro Madrid with Lift. Always work. Gamers sa gabi. Hangat with tropa. Lift! Bagong drink para dira. Make B3, zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan anong amod, silip lang sa ligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan. Lift mode na yan. Sport Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bakterya na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imong resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa totoo lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds yan nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalikan, epektibo. DTX 500. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:11 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Miyerkules, Nobyembre 5, 2025, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mga ka-K5 Saranggita, mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kaga ko naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang D3 Bio. Klinika D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bio. Epektibo! Of the day. Story of the day. Visayas, ginbayo sang Bagyo Tino, Presidente Marcos Jr. Ginabantayan ang sitwasyon sa bugos nga pungsod. Sa balita lokal, malapit 90,000 ka mga tao sa probinsya sang Iloilo nahalitan sang Bagyo Tino. Kagawad sa San Isidro Haro, ginapahayag nagpakita sang hindi maayo nga pamatasan sa residente nga ma-evacuate kun tani. Balita regional sa Negros Occidental, 2 ka tawo patay sa Bagyo sa Bago City. Sa K5 Network News, sa Negros Oriental, babayi nga nagalantaw sang television na igo sang bato patay. Sa balita national, tropical depression kasunod sang Bagyo Tino mahimo mangin super typhoon suno sa pag-asa. Helicopters ang Philippine Air Force nagtibusok sa Agusan del Sur. Balita international, UN gindayaw ang pungsod Qatar bangod sa pagduso sang ceasefire deal sa Gaza. Supply sang bugas bastante sa gihapon sa piyag sang pagpanglaslas sang Bagyo Tino suno sa gobyerno. Balita sa hinampang sa boxing Nonito Donaire magasambua sa Disyembre. Balitang entertainment, Ati Gay nagapakigbato sa balatian nga cancer. Sa balitang extra special, lalaki sa pungsod Francia ginegosyoan ang iyang kasal. Nangita siya sponsor. Ano ni 30 sekunder, 1 minute. Las 6 sa 16 na sa aga, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine, kay Sir Aldrin Berey, Ma'am Maricel Casiple,
Kay Ma'am Silvia Pama, kay Sir Abelardo Agino sa Pasay City, Tabsky Diaz, kay Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Beth Idarlilia, Sir Arturo Lilia, nagapangapena, DTX Coffee Mix, Tita Ambing Baez Kabasak, Manong Boy Berhamin, kay Pastor Rodney Ciudad, pangapena, DTX Coffee Mix. Kape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Top story of the day. K5 News FM Bagyong Tino. Bagyong Tino Update. Yara na sa coastal waters ang Taytay, Palawan ang Bagyo Tino. Samtang padayon naman nga ginamonitor ang tropical depression sagwa sang Philippine Area of Responsibility nga yara sa 1830 kilometros east sang Southern Mindanao. Signal number 2 sa Antique, kalakip na ang Kaluya Islands kag northwestern portion sang Aklan, ang Banwa sang Malay kag Buruanga. Samtang signal number 1 sa Iloilo, Aklan, Guimaras kag western portion sang Negros Occidental, Isabela, La Carlota City, Candoni, Bago City, Enrique B. Magalona, Sipalay City, Valladolid, San Enrique, Ilog, Kabangkalan City, Hinigaran, Bacolod City, La Castillana, Moises Padilla, Kawayan, Murcia, Binalbagan, Silay City, Pulupandan, Himamaylan City, Hinubaan, Victoria City, Talisay City, Manapla, kag Pontevedra. Sa kaangot nga balita, maidid nga ginamonitor ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang epekto sang Bagyo Tino sa Bukos Kapungsod. Sa iya mensahe nga ginbasa ni Palace Press Officer Attorney Clarissa Angeles Castro C. Chung, ginmanduan sang Presidente ang mga miyembro sang gabinete nga bisitahon ang mga probinsya nga labing affected sang bagyo kag i-assess ang sitwasyon agud masiguro nga mahatagan ang mga pumuluyo sa nagakaigo nga serbisyo. Sandig sa Presidente, handa na ang food packs kag relief goods sang Department of Social Welfare and Development o DSWD agud ipanghatag sa mga affected areas. Ginmanduan man sa Presidente ang Department of Energy kag National Electrification Administration nga respondihan ang mga reports sang power outages sa nagkalilaing nga lugar sa pungsod. Si Attorney Clarissa Castro C. Chung. Ang DSWD ay nakapag-preposition na ng food packs at relief goods sa mga apektadong lugar na handa ng ipamahagi. Ang DOE at NEA ay tumutugon na sa mga ulat ng power outages, habang ang DPWH at MMDA ay nagpapakilos ng mga clearing teams para linisin ang mga daan. Tutungo rin ang ilang miyembro ng gabinete sa mga pinakaapektadong probinsya upang personal na alamin ang kalagayan at tiyaking na ibabalik agad ang mga pangunahing serbisyo. K5 News FM Bagyong Tino. Bagyong Tino Update. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginatulong sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. 88,193 ka mga tawo ukon 28,336 ka mga pamilya bangod sa Bagyo Tino ang affected sa probinsya sang Iloilo. Sandig sa data sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices, 581 ka barangay sa 38 ka mga munisipalidad sa probinsya ang affected. Sa diin 120 ka mga balay ang partially damaged kag napulo ang totally damaged. Angot sini 15,676 ka mga pamilya ukon 46,757 ka mga tawo ang nagpatigayon sang preemptive evacuation agud masiguro ang ila kalawasan sa kalamidad. Wala pa ma-record ang kalitan sa agriculture, fisheries, livestock kag poultry. Sa dugang pang balita lokal, 4 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang ginbaha kasunod sang pagtupa sang ulan dala sang Bagyo Tino. Ini ang base sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO. Lakip sa mga barangay nga ginbaha among Santo Niño Sur, Arevalo, Tanza Timawa City Proper, Divina Gracia, La Paz,
kag Don Esteban Lapus. Samtang nagdangat sa 7 ka mga balay ang nagkalaguba, 5 ka partially damaged kag 2 ang totally damaged. Malapit 1 ka gatos, kakahoy kag 14 naman ka poste ang nagkalaluak dala sang mabaskog nga hangin. Samtang iyara na sa masobra 6,000 ka mga tawo ang in-evacuate dala sang Bagyo Tino. Las 6:21 sa aga, oras kinadulong sang DTX Premium Coffee. Nagalabot na sa 12 ka milyon ka pesos ang balor sang bulig nga napalabot sang DSWD o kon Department of Social Welfare and Development Western Visayas sa mga affected sang bagyo. Masobra 1 ka milyon ang nahatag sa Aklan, 3.2 million pesos sa Antique, 5 million pesos sa Capiz, kag 2.8 million pesos sa Iloilo. Nagdangat naman sa masobra 20,000 ka food packs ang napanagtag, masobra 90 million pesos ang nakasanbay nga pondo sang DSWD nga sarang magamit sa tion sa emergency kag kalamidad. Sa report sang DSWD, yara na sa masobra 200,000 ka mga tawo ang affected sang Bagyo Tino sa Kabisayan na katungdan. Sa dugang pa nga balita local, tropical cyclone wind signal sa syudad sang Iloilo nagnubo na. K5 Jenny Kauyunan sa report. Posible na nga magnubo ang tropical cycle wind signal sa Iloilo City base sa report sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO. Suno ka Mr. Darwin Papa, Disaster Response Division Head ng CDRRMO nga nabatsyagan na ang pwersa ni Bagyong Tino sa syudad pasado alas 11 kainas sang aga kahapon tubtub alas 4 sang hapon kagyara na karon sa probinsya sang Antique ang bagyo. Bangod diri posible na nga magnubo sa signal number 2 ang wind signal kagamangin yellow alert status na ang syudad. Samtang nagdangat na sa malapit 5,000 ka mga individual ang gin-evacuate kasudman sa pagpatuman sa mandatory preemptive evacuation sa mga high-risk nga barangaya. Mayara naman sa bastante nga supply sa pagkaon ng syudad para sa mga evacuees ka man na stranded nga pasahero sa mga pantalana. Samtang suspendido naman ang klase kag trabaho sa tanan nga government offices diri sa Iloilo City subong nga adlaw. Ang pag-sunchil po sa sagwa, this is already the worst nga mabatsagan natin. Because right now, actually, the eyes, ang bagyo, is already traversing somewhere within sa vicinity natin. Kaga kung nakagwa ka mo kagina, inalantaw ninyo ang kalangitan, ang direction sa movement sa clouds, kina, is circular na. That means, ang makita natin kay ina dito, sagwa is already the eye wall nga nagaagi sa aton, and that was the worst sang epekto niya kay na. So mga pila ka oras pero sa posible pagnubo sa tropical cycle wind signal sa Iloilo City, nagapanugyan sa gyapon ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office ug CDRRMO sa publiko nga mag-aligmat kag bantayan ang hulag sang bagyo. Report nagikan sa syudad sa Iloilo inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo. Bagyong Tino Update. Las 6:24 sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang Mighty C kag D3 Bayo. 16,000 ka pamilya sa norte na bagyohan. Reggie Di Mayo sa report. Masobra sa 16,000 ka pamilya gikan sa 8 sa 11 ka banwa sa Northern Iloilo ang nag-evacuate bangod sa paglaslas ni severe tropical storm Tino base sa pinakabag-o nga datos nga ginpagwa sa mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils o kun MDRRMCs sang Nobyembre 4, 2025. Sandig sa report sa banwa sa Ngahoy, may 2,645 ka pamilya ang nag-evacuate. Sa Concepcion, may 1,172 ka pamilya. San Dionisio nga ginakabugusan sang 4,339 ka pamilya. Istansya nga nakarecord sang 3,280 ka pamilya.
Balasan nga may 357 ka pamilya, Sara nga may 2,102 ka pamilya, Batad nga may 2,876 ka pamilya, kag Carles nga nakarecord sang 1,835 ka pamilya nga nagpadulong sa evacuation center. Ginpahayag sa mga lokal nga otoridad nga nagdala sang mamadlos nga hangin nga may dala nga wala untat nga pagulan sang makanay si Bagyo Tino. Suno pa sa mga hensya nga wala sang na-record nga casualty sa mga kabanwahanan sa 5th distrito. Sa karon, padayon ang pagresponde sa mga MDRMCs kag voluntary group sa paghatag sang pagkaon, tubig kag iban pa nga kinahanglanon sa mga evacuees. Balita nagikan diri sa 5th distrito. Dili naman sa naging para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Importante nga supply sang pagkaon ang Iloilo City Government para sa mga evacuees. Sunod sa alkalde, nakapanghanda ang syudad para sa anuman nga kalamidad kag emerhensya kung sa diin. Mayaran na nga preposition nga pagkaon sa mga evacuation center. Base sa report sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, mayara sang 908 ka box ang canned goods kag 3,810 kasakos ang bugas ang naka-standby. Activity naman ang community kitchen sang city government para maghatag sa mga pagkaon sa mga evacuees. Samtang naghatag man sang assistance ang syudad sa mga pasahero nga na-stranded sa Parola Wharf. Las 6:27 sa aga, oras kinatulong sang DTX Premium Coffee. Bisaan madulom kag nagaulan, ginbisitahan nanday Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Cornelio Rintoy Salinas kag Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan ang evacuation center sa Oton, Tigbawan kag Gimbal. Lagip sa ginpang-evacuate ang kabataan, katigulangan kag mga may sablag sa lawas nga mga pumuluyo sa pilang kabarangay sa Banwa sa Oton kag sa iban pa nga banwa. Nagapanawagan naman si Salinas sa power providers sa probinsya nga padasigon ang pagbalik sang elektrisidad sa mga affected nga banwa sa probinsya bangod naghatag ini sang dugang nga risgo sa evacuation centers. Kag ginalagipan sa mga masakiton nga mga tigulang kay mga kabataan ang ginipag-evacuate sang mga LGU. Sa dugang pa nga balita lokal, ginaaligar ginpakitan sang hindi maayo nga batasan ang mga residente sang barangay San Isidro Haro. Nga tuyo kuntani mag-evacuate tungod sang Bagyo Tino hapon sang Nobyembre 4. Sadig sa post sang residente, namangkot lang ini kuntani sa isa ka opisyal kung mayara sang bakante nga kwarto tungod tuman kagutok ang nauna nila nga kwarto, yara pa sang apang ginpatihan ginsabat lang sila nga bahala na kamo kag agwantahan nyo da. Rason nga ginkaking niya ini. Patag naman ni punong barangay Ronela Juaneza na tumod sang tagreklamo nga barangay Kagawad ang nagpakita sang hindi maayo nga pamatasan tungod nga puno na ang bulutuan sang evacuees. Amo nga nagpahayag ang Kagawad nga maguntat na sa paglista kag wala na sang batunon pa. Las 6:29 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo. Nabasa ka sa ulan bangod sa bagyo, natrangkaso ka, tumar na D3 Bayo. 383 ka mga residente sang barangay San Juan Molo, syudad sang Iloilo ang nag-evacuate kagabi Nobyembre 4, 2025. Sunod kay punong barangay Jose Martin Maloto, kabukusan nga 104 ka pamilya sa 101 ka households ang nag-evacuate. Affected ang Zone 1B, Zone 2 kag Zone 4 nga tanan gin-assist ni Maloto kag nahataga na sang bulig. Sa dugang pa nga balita lokal, apektado sang Bagyo Tino ang 38 ka mga tawo sa Zone 3 Barangay North San Jose Molo, Iloilo City. Sunod kay SK Chairperson Kenneth Pampango, may 14 ka mga balay ang nahalitan kung salin duha diri ang totally damaged kag 14 ka mga panimalay ang partially damaged. Nagserve naman ng evacuation center ang Barangay Hall sa nasambit nga barangay para sa mga apektado nga mga residente. May hot meals man nga ginpanghatag ang Iloilo Provincial o Iloilo City Government kag ang barangay officials para sa mga evacuees.
6:30 na sa aga, oras sulong sang DTX Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw sa sining oras sa Sir Jojo Bautista, kay Sir Lester Jimenez, kay Ma'am Sheila Olvido Jimenez, kay Ma'am Raquel Gubatanga, kay Sir Ricardo Gubatanga, kay Sir Eric Gose. Ipadalon do ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Na tunok sang alambre ang solterito sa paglaslas ang Bagyo Tino sa Zone 4, Barangay San Juan Molo, siyudad sang Iloilo. Suno kay punong Barangay Jose Martin Maloto, na tunok ang solterito tungod nga nagpahimo sila sa nagalinaptang nga kahoy nga ginpalid. Gin-assist ni Maloto kag ginupdan para mabakunahan sang anti-tetanus vaccine ang lalaki. Sa katapusan nga balita lokal, natumba ang puno sang sambag nga ginabanta 100 years old ng edad. Kahapon sang hapon, Nobyembre 4, 2025 sa Molo, Iloilo City. Base sa pagpangusisang sang K5 News FM team, sang naguyop ang mabaskog nga hangin na lukab ang ugat sini kag nagubang flooring sang Tiangge kag sang pila ka parte sini. Dugang pa na utod man ang linya sang kuryente, apang gilayon man nga ginrespondihan sang More Power Iloilo kag ini ang ginkayo. 6:32 na sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Sa mga late tuner kag sa mga naga-view subong, ang Iloilo, Aklan, Guimaras kag western portion sang Negros Occidental yara na sa signal number 1. Yara sa signal number 1. Kag sa mga nagapamangkot kung nagbalik na ang biyahe sang roll-on roll-off vessel, dumangga sa port to Bacolod and vice versa or diri sa syudad sang Iloilo, as of this broadcast time, wala pa sang notice ang Philippine Coast Guard. Kaya yara pa sa storm signal number 1 ang Iloilo. Kaya Sir Jojo Bautista nga nag-inquire, Sir, wala pa sang notice ang Philippine Coast Guard sa lifting sang suspension sang biyahe. Sir Ronnie Labos, dira sa Julius Nakhaw sa La Paz. Sir Ronito Sombong kay Ma'am Edna Sombong sa Zone 3 Baldosa, La Paz. Kadungan sa inyo nga pagpamahaw kay Kasin Gingging, Narni Hope Franza Ordena, Pastor Bobby Riman. Ipadulundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. K5 News FM Bagyong Tino Update. Sa Negros Occidental, duha ka tawo patay bangod sa Bagyo Tino sa Bago City. Red Salgado sa report. Duha ka mga bangkay nga nasapwan sa suba sang Bago, tubtub subong wala pa sang identity. Wala pa magkilala ang tubtub subo ang duha ka mga bangkay nga nasapwan sa Banwa sa Murcia matapos ang pagwaswas sa Bagyong Tino sa Negros Occidental kagapon nga adlaw. Ginsiling ni Police Captain Hadi Labaro, tigpubuno sa Murcia PNP, gang unang nga nasapwan abong isa ka lalaki ginapatihan isa ka senior citizen sa igad sang suba sang Bago sa Poroklilo, Barangay Lupisay na alas 12:30 sang hapon. Ay ikaduha nga bangkay ang nasapwan naman na nasa 50 sang gabi sa suba sang Bago nga parte sa Puro Kalango, Barangay Iglauan, Banwa sa Murcia, kag ginabulbanta yarang edad sa 2.4 ka tuig, kag ginapatihan na anod kag nalumos. Puro Klilo, daw sa may Bago River man, Puro Klilo sa Lupisay na. Ang ikaduha sa may Puro Kalango, Barangay sa Iglauan. Suba man sang Bago, Japon. Ang duwa ka mga dalumos ang tubtub subong wala pa makilala na ginapanawagan sa Murcia PNP kung sino man nadulaan sa gibata ang magpadulong lang sa ila talatapan ang matanaw ang mga bangkay. Para sa DTX 500 Morning Newscast, this is K5 Red Salgado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM. K5 News FM Bagyong Tino Update. Public service announcement sa mga nag-inquire kung may biyahe na ang fiber boats kag roll-on roll-off vessel Pagimaras. Bago lang gid, nagpagwa sang notice ang Philippine Coast Guard Western Visayas nga may biyahe na ang Iloilo, Guimaras and vice versa nga fiber boats kag Roro. Sa fiber boats, 50% lang ang pasahero
kag sa Roro 75%. Pero sa mga barko padulong sa Bacolod City, Iloilo, Bacolod City and vice versa, wala gyapon sang biyahe. Sa liwat, ang fiber boats Guimaras, Iloilo and vice versa kag ang Roro may biyahe na suno sa Philippine Coast Guard. DTX 500. Sa Network News, sa Negros Oriental, babayi nga nagalantaw sang television, naigo sang bato, patay, Rufa Di Vero sa report. Patay na ang dumating sa pagamutan ang isang 23 anyos na babae matapos matamaan ng bato habang nanonood ng TV sa Sitio Looc, Barangay Tabon, Valle Hermoso sa Negros Oriental alas 8 ng umaga kahapon, Nobyembre 4. Hindi na pinangalanan ng pulisya ang biktima na sinasabing isang dalaga at residente ng lugar. Ayon sa inisyal na investigasyon, nanonood lamang ng telebisyon ang biktima sa sala ng kanilang bahay habang malakas ang hangin at ulan na dala ng bagyong Tino. Nang biglang gumulong ang isang malaking bato galing sa bundok na nasa itaas na bahagi ng kanilang tirahan at direktang tumama sa ulo ng biktima. Nahulog umano ang biktima sa sementarong sahig at sumuka ng dugo, kaya ito dinala sa Valle Hermoso Rural Health Unit, ngunit diniklarang dead on arrival ng attending physician. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Rocket debris nga may Chinese flag nakitaan sa Cagayan. K5 Myla Balinan sa report. Natagpuan sa baybayin ng barangay Minabel, Camiguin Island, Cagayan ang pinaghihinalaang debris ng rocket na may bandila at mga titik ng wikang Chino. Ayon sa ulat ng Calayan Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council hinggil dito. Nakuhanan ng larawan ng debris ng isang pari habang naglalakad sa baybayin upang magsagawa ng banal na misa. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Police Tactical Unit Camiguin sa Philippine Coast Guard Calayan para sa masusing investigasyon. Pinapayuhan naman ng mga residente na agad ipagbigay alam sa mga otoridad kung may katulad pang matatagpuan. Mula rito sa impilan ng K5 News FM Santiago, ako si K5 Myla Balinan, nag-uulat para sa impilang kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Santiago City at sa buong Pilipinas, K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. K5 News FM, Bagyong Tino Update. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Kasunod sang paglaslas ang Bagyo Tino, isa pa kamalain nga panahon ang inalantaw nga magasulod sa pungsod matapos nangin isa ka tropical depression ang low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Sa Tropical Cyclone Advisory No. 1 sa Pag-asa, ginpahayag sang Weather Bureau nga ang sentro sang tropical depression yara sa 1985 na silangan sa northeastern Mindanao sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Mayara ini sa kabagsugon sang hangin nga 55 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos tubtob 70 kilometers per hour kag nagahulag panakatungdan sa kadaysugon nga 20 kilometers per hour. Kinalantaw nga magadasig ini samtang nagausoy sa kadagatan sa Pilipinas tubtob makasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes kag tawgon nga Bagyo Uwan apang hindi na matumod kun diin ini magalandfall. Sunod sa Pag-asa nga magabaskog ini samtang yara sa kadagatan kag mangin bagyo sa Huwebes o kon buwas November 6 kag mangin super typhoon pag-abot sang weekend. Sa karon wala pa ini sang epekto sa pungsod. Ginapanugyan sa Pag-asa sa publiko kag Disaster Risk Reduction and Management Offices nga magbantay sa updates sang tropical cyclone. Sa dugang pang balita national, naglabot na sa masobra 1.9 million pesos ang nabulig kag napanghatag na sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga pamilya nga naapektuhan sang Bagyo Tino sa Bicol, Central Visayas kag Caraga Region.
Suno kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, ginalauman nga madugangan pa ang balor sang bulig. Bangon pa dayon pa ang pag-assess sa mga DSWD field offices sa sitwasyon sang ilatag sa kalugar. Magluwa sa pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon, nagpadalaman ang DSWD sang mobile kitchen Matag Port sa Sorsogon agod nga maghatag sang hot meal sa mga naapektuhan kag na-stranded. Sa karon, may 53,570 ka pamilya o kon 175,531 katawo ang yara sa 2,156 ka-evacuation center sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas, kag Caraga Region. Alas 6:41 sa aga, oras kinatulong sang ascorbic acid, Mighty C. Nagtibusok ang helicopter sang Philippine Air Force nga magresponde kontani sa areas nga affected sang Bagyo Tino sa barangay Sabod, Loreto, Agusan del Sur kahapon, November 4, 2025. Inyangin confirm ni Eastern Mindanao Command spokesperson Lieutenant Colonel Salvacion Evangelista sa diin padulong kontani ang Super Huey aircraft sa Butuan City agud magpatigayon sang humanitarian assistance kay disaster response operations sa affected sang Bagyo Tino. Samdig sa mga residente malapit sa lugar, may mga nakita sila nga sunog nga lawas ang tao apang wala pa sang official nga statement ang militar angot sini. Padayon pa investigation sa otoridad angot sa insidente. Sa katapusan nga balita national, ginpatod sang Department of Budget and Management o DBM nga mabaton sa mga empleyado sang gobyerno ang ilang year-end bonus kag cash gift sa ilang unang payroll subong nga Nobyembre 2025. Ginpayag sang DBM nga tuigan nga ginahatag ang year-end bonus kag cash gift bilang pagkilala sa hard work kag dedikasyon sang mga government workers sa pungsod. Subong nga tuig nagpain ang DBM sang 63.69 billion pesos para sa year-end bonus sa mga civilian kag uniform personnel kag 9.24 billion pesos para sa cash gift sang masobra 1.85 million ka mga empleyado sang gobyerno sa bugos nga pungsod. Ginpanumduman sang ahensya sa tanan nga talatapan sang gobyerno nga gilayon ipanghatag ang mga bonus santo sa budget circular. Las 6:42 na sa aga, subong adlaw Miyerkules, bukas ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Las 8 sa aga, tubtob las 5 sa serbisyo sa imo. Diri sa Iloilo City, subong adlaw may free consultation. Sa Klinika Miag-Aw Branch kada Domingo, may free consultation sa Pasig kag Kalinog Branch kada Lunes kag kada Huwebes. Las 6:43 sa aga. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Sa Qatar, gindayaw ni United Nations General Antonio Guterres si Qatari Prime Minister kag Foreign Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Hassim Al Thani bangod sa ila pagduso sang ceasefire sa tunga sang Israel kag Hamas. Yara sa karon sa Doha, Qatar si Guterres bag-o ang natalana nga World Summit for Social Development sa diin ginistoryahan sa mga leader ang regional issues, sitwasyon sa Gaza kag importance sang two-state solution. Kung madumduman, ginpangunahan sang Qatar ang pagduso sang ceasefire sa tunga sang Israel kag Hamas militants. Sa katapusan nga balita international, sa Amerika nagtaliwanan si US Vice President Dick Cheney sa edad nga 84 anyos. Sunod sa iya asawa nga si Lian kag sa mga anak nga sanday Liz kag Mary, komplikasyon sa pneumonia, cardiac kag vascular disease ang ginkapatay sang anay vice-presidente. Kumadumduman, si Cheney ang ika-46 nga vice-presidente sa Estados Unidos sa tiyempo pa ni Republican President George W. Bush sa duha ka termino malin sang tuig 2001 tuig o kon tubtob tuig 2009. Las 6:45 sa aga, naglusong ka sa baha. Palangatol imo blatiil Dargel Hicana kay Genus de Vinagrasa, Tita Merlina Belete kay Sir Jerome Belete. Panghabon kamo DTX Beauty Soap sa imong lanag, arikis, punggod, whiteheads, blackheads.
kag body odor. Lester Jimenez, Ma'am Marie Thalia Michelina, kay Sir Eliseo Gose, Sir Biroy Gose sa Dabong Hadiway Iloilo, Sir Pangapena DTX Premium Coffee, kay Ma'am Lori Gose, Sir Eric Monterosa Gose, good morning. Benji Asturias, Darjel Hicana, good morning also kay Ma'am Silvia Pama, Abelardo Aguino, kay Sir Jojo Bautista, kay Ma'am Silvia Pama, kay Ma'am Mirna Mitano Padilla, kay Tita Merlinda Velete, kay Sani Maria Lourdes, Pastor Rodney Ciudad, pangapeka mo DTX Premium Coffee ha. Ma'am Evangeline Aposaga Arorong, Ma'am Evangeline Aposaga Arorong, good morning. Tita Ambing Baez Kabasak, kag sayang mga pamilya dira sa Barangay Nonoy City proper, tumara ka mo DTX 500 ha, para normal ang blood pressure. Ma'am May Panizales, Ma'am May Panizales watching from Taiwan. Good morning also kay Sir Tristan Wayat Gulay, Ma'am Eileen Monte Mayor, Sir Jojo Bautista, Sir Jean Ray Simon, kay Sir Ronnie Labos, Ma'am Raquel Pudago Batangan, Kasin Gingging, Nari Hope France Ordena, Pamilya Hayna Villegas Cagdabuco, Arlene Kaminan Wanga, ang apeka mo DTX Premium Coffee, kay Yasi Hama Mihober, Eliza Ashley Dabuco, Sir Hardy Dabuco ha. Pangapeka mo DTX Premium Coffee. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag D3 Bio. Bastante sa gihapon ang supplies ng bugas sa pungsod sa piaksang paglaslas ng Bagyo Tino suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Suno sa Tiglikom na ani na sa mga mangunguma ang halos 80% sang mga tanom nga humay kag wala sang issue sa supply. Puno man suno sa iya sang stock nga bugas ang mga bodega sang National Food Authority o kon NFA. Dugang pa ni Chu, mayara man sang 90-day stockpile ang pungsod. Sa reference rate, 190 pesos and 83 centavos ang baylo sang Kuwaiti dinar, 152 pesos and 53 centavos ang Omani Rial, 82 pesos and 73 centavos ang Jordanian dinar, 76 pesos and 36 centavos ang British pound, 66 centavos ang Lebanese pound, 58 pesos and 75 centavos ang United States dollar, 38 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 20 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 55 centavos ang Hong Kong dollar, 72 pesos and 73 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 80 centavos ang Canadian dollar, 45 pesos and 4 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 40 centavos ang Australian dollar, 155 pesos and 85 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 66 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 87 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 81 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 99 centavos ang United Arab Emirates dirham, 67 pesos and 69 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 8 pesos and 25 centavos ang Chinese yuan, 10 pesos and 96 centavos ang Brazilian real, 9 pesos and 6 centavos ang Denmark kroner, 66 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 99 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 17 centavos ang Mexican New peso, 33 pesos and 52 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 80 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 39 centavos ang South African rand, 6 pesos and 19 centavos ang Swedish kroner, 1 peso and 90 centavos ang New Taiwan dollar. Good morning kay Bishop Don Guines and Mami Cheng Alba Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo, kay Sir Edwin Desa, kay Sir Boying Dilasan, kay mga drivers ang van nga nagabiyahe Dumangas, Iloilo City and vice versa. Good morning also kay Ma'am Daisy Brasileño Espolgar sa Manit, Pasig City,
And birthday greetings kay Sir Charles Panes Brasileño. 21st birthday, Sir Charles Panes Brasileño. Greetings from Ma'am Daisy Brasileño Espulgar. Pamilya Hikana sa Barangay Igtubli, Tubungan. Kag pamilya Sir Cedillo sa Barangay Hamod, Batad, Iloilo. Pinabugno ka mo ni Dargel Hikana. Kumarka mo D3 Bayo. Pamilya Patingo sa Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Kay Ma'am Jo Patingo and Sir Ronnie Patingo. Pinabugno ka mo ni Ma'am Aisamad. Kay Sir Dennis Delfin sa Lopez Subdivision, Barangay Dulunan, Arevalo, Iloilo City. Good morning, Sir Ken Shine Lorca. Kay Ma'am Marlene Antiquera. Ma'am Marlene Antiquera kay Ma'am Dorothy Bacalangco. Gawangal ang ilang radyo sa sining oras. Good morning also kay Ma'am Tersila Ungkay Dicena. Kay Sir Jack Mateo and Ma'am Bebeng Mateo sa San Juan Molo. Good morning. Tumarka mo D3 Bayo ha. Inatrang kaso ka mo. Tumar na sang D3 Bayo. Sa ato na nga balita sa inampang, ginupisa na niya ni 4 Division World Boxing Champion nito, the Filipino Flash Donaire Jr., ang maid-id nga paghanas para sa naghilapit nga World Title 5. Kaupod ang iya pamilya nag-abot si Donaire sa Mactan, Cebu para sa hugot nga paghanas. Natala ng atubangon sang 43 anyos nga si Donaire, si Seiya Shutsumi sang Japan sa Disyembre 17 nga paghahiwaton sa Tokyo, Japan. Pananglitan magdaog siya ang mangintatlo ka pinakatigula nga boksingero nga makakuha sang world title. Birthday greetings kay Madam Ma'am Ruby Silobrico. Bata-bata manini ni RBD mo. Ma'am Ruby, good morning. Ken Shine Yorka, good morning. Sa anak niya kay Ma'am Crisel Yorka sa Pulau Dumangas. Kay Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulau Dumangas, Iloilo. Sir Bamboo Durem Desnava, good morning. Kay mga tricycle driver sa Balantang Haro, Barangay Kamalig Haro, halong kamo sa dalan ha. Abali Sir Ken Shine Yorka. Pumarka mo D3 Bayo ha. Kag mag-prayer si Tamolgid. Ken Shine Yorka, Tita Ambing Baez Kabasak, Tita Marlene Pabilite. Kakaisa inisa ni Maria Lourdes. Las 6:52 sa aga. Sa ato na nga balita sa showbiz, padayon nga nagapakigbato sa balatian nga cancer ang komedyante nga si Ate Gay o kon Hil Aducal Morales sa matuod nga kabuhi. Sa iya nga Facebook page, ginpakigbahin sini ang iya nga medical journey sa diin natapos sini ang iya nga chemotherapy session sa stage 4 nga cancer. Dugang pa sini, magapadayon siya sa gihapon sa pagpaidalom sa radiation therapy kag immunotherapy sa masunod nga bulan. Kung madumduman nga ginbuyag ni Ate Gay sang Setyembre 20 nga na-diagnose siya nga may rare type cancer o kon mucopermimoid squamous cell carcinoma. Budlay, hindi ampot ambal. Kay ko na mga medical term bala. Good morning kay Ma'am Violeta Estimar Casipe. Ma'am Violeta Estimar Casipe. Good morning, ma'am. Kay Ma'am Neni Articulo Valeriano sa Barangay Ferrari, Sara, Iloilo. Neni Articulo Valeriano. Ma'am Luz Montalbuso Priagula, Ma'am Terry Caba Franca. Kay Ma'am Criselda Almohen. Kag mga senior citizen dara sa Zone 5 Pacasaro. Pumarka mo DTX 500 ha. Good morning also kay Sir Jojo Bautista. Sa mga late tuner, signal number 1 gihapon ang Iloilo. Pero naglubo na from signal number 4. Pamilya Vilio Cagliorca, Hondanero, Portillo. Bangon na kag mag-obra kay way kamo kwarta. Baliken Shine Liorca. Ma'am Violeta Estimar, Neni Articulo Valeriano. Kaya Sir Wilson Arinsol and Ma'am Arinsol dara sa Oton, Iloilo. Good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C
Sa pungsod Francia. Hindi nga Ted Francia ha. Sa France, gingamit sang lalaki sa France sa iya pagka negosyante para may dugang nga galastohon sa iya nga tang-tang-tatang kasal. Ini paagi sa pagkuha sang sponsors kag advertisers kabaylo sa pagbutang sang ilang logo sa iya wedding suit sa adlaw sa iya nga kasal. Nangin walking billboard naman si Dagobert Rinov sa adlaw siya kasal gamit ang iya tuxedo nga gintakdan sang logo sang 26 ka artificial intelligence startups nga nag-sponsor sa iya. Paagi sa taktika, nakatipon si Rinov sang $7,500 nga gingamit niya sa paggasto sa iya nga kasal. Gintawag niya ining mix of fun and marketing kung sa diin nangin effective man. Bango nakakuha man siya sa advertisers, kag nakahatag pa siya sang kalingawan, bangon madam uman ang na-amaze sa iya nga diskarte. Okay man ina. Ang ining tuxedo ginadulong sang D3 Bio. O nagpa-sponsor ka di kay Doc Ramel Rinov, D3 Bio kag DTX 500 ang ara saya ilikod mo. Lasay 56 Jerlan Sumido, Neni Anayan, Ma'am Marie Talia Metzelina, Eric Gose, Sir Biroy Gose and Ma'am Lori Gose. Sa Dabong Haniway, pangapi na DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Paulanan sang Dios sang nagadabadaba nga baga kag asupre ang mga malain kag mabaton nila halin sa iya ang mainit nga hangin nga magapaso sa ila. He will rain down fire and brimstone on the wicked and scorch them with his burning wind. Psalm 11 verse 6. Matuod gid nga luwason niya ang mga nagatahod sa iya sa pagpakita nga nagapabilin ang iya gahum sa aton duta. Surely his salvation is near to those who reverence him. Our land will be filled with his glory. Psalm 85 verse 9. Ang Ginoo amo ang nagabuot sang aton kabuhi. Gani hindi ta mahibaluan kung ano ang aton palaabuton. The Lord is directing our steps. Try to understand everything that happens along the way. Proverbs 20 verse 25. Hulubaton 20 versikulo 25. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Jonel Española, good morning. Kaya Sir Barao. Si Sir Barao na buraw. Barao Hikana, Darjal Hikana, Angelo Celeste. Sa Aldiguer, Sara Iloilo, Aisha Ama, Jordan Sumido, Ma'am Marie Thalia Metzelina. Sa mga late tuners, signal number 1 na lang ang Iloilo. Kag sa mga nag-inquire kung may biyahe na ang barko or padulong sa Bacolod, wala pa. Pero ang Iloilo Guimaras fiber boats kag Roro vessel may biyahe na. Ang fiber boats 50% lang ang pasayro, kag 75% sa Roro vessel. Analin Panes Agravante, good morning ma'am. Ay Direk Kirby John Agravante, Ma'am Ludi Gulilaw. Ang oras alas 6:59 sa aga, oras inadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero, Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you.
Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kaag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo.